Mga puso, 12 ka mga balay ginhalitan sang kalayo sa nagluntad nga sunog sa distrito sang Lapus. Kalabanan sa mga balay nga ginlamon sang kalayo human sa light materials. Ini ang gitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Ini ang sitwasyon sa Barangay Rizal Lapus Sabado sang aga samtang ginatupok sang kalayo ang pila ka mga balay. Mabaskog ang huyop sang hangin gani madasig nga naglapta ang kalayo sa kaiping nga mga pamalay. Dugangan pa nga makitid ang dalan pasulod sa kabarayan nga nasunog. Oo. Kita namin gaso. Sunog na. Oo. Te. Kasinggitan kami nga may kalayo. Oo. Nagdangan sa fourth alarm ang sunog gani ang mga residente. Nagbulig na sa mga bumbero agud madasig nga mapalong ang kalayo. Para ko sa mga iyak ko namin na balay. Wala ka magkalingon naman sa iyak. Wala sa mama. Ang mga kaiping nga mga residente, nakibot man kuno gani sa hinali nga paglaptas ang sunog. Kayo wala taong gawa. Tapos nag-kulti lang na ni agad-aso. Inalang-alang ng pag-ano. Kaya pinasibayan ito ng bumbero. Kalabanan sa mga pamalay human sa light materials. Ang mga nawadaan sang puloy-an yara karon nagatiner sa Halandoni Memorial Elementary School. Sa subong padayon pang investigasyon sa BFP sa ginturaan gid sang sunog. Upod kay Hans Desierto, Daryl Marie Sarmiento para sa GMA Regional TV Early Edition. Mga nasunugan sa Barangay Rizal, Lapus Sur kag Barangay Halandoni Estate nagapabilin sa evacuation center. Mga appliances nga nabilin nga nakasaksak kausa sang sunog. Suno sa barangay officials. Ini ang gitutukan ni Julius Belacaol. Masubo man batunon ang natabo. Apang amat-amat na ginabaton sa mga nasunugan sa Barangay Halandoni Estate kag Barangay Rizal Lapus Sur ang ila inagyan kag mga gamit nga nadula sa ila matapos ang nagluntad nga sunog sa duha ka mga barangay sang Damlaglang. Sunog kay Manong Marlon, tubtob subong, halos hindi pa ini makapati sa ila gindangatan. Nagdako, nagidang aso. Basta nga dinakop, nagid sang kalayo. Basta nga dasig nga paglapta dayon, mga segundos lang. Anom tanan ka mga balay ang natupok sang kalayo, samtang anom naman ang partially damaged sa Rizal Lapus Sur. Sa datos ng barangay, 64 tanan ka mga individual ang apektado sa sunog. Ginatudlo nga halin sa nakasaksak nga appliances ang kalayo. Bali sa naistorya ko ang tagiya sang balay nga ginhalinan gid sa sunog. Ang iya isa ka border and may nagsaksak sang cellphone kag iban pa nga mga iya nga mga appliances daw nalipatan niya bla. Sa Barangay Halandoni Estate naman, 14 ka mga balay ang ginlamon sang kalayo kag duha naman ang partially damaged. Naglabot sa 172 ka mga individual ang ginhalitan sa sunog. Pinagpasalamat lang namin na safe kami lahat. Tapos walang minasaktan, basta walang nagkasakit, safe kami lahat. Yun lang din naman. Suno sa CSWDO, bastante naman subong ang bulig sa mga nasunugan. Kag ginaamat-amat naman hikot ang financial assistance nga natala na ngay gapanagtag sa mga biktima. Mangayo kita sang barangay certification sa kay CAP, permado ni CAP, i-confirm ta kung ang amo ni nga balay mga totally and partially. Then after sina, ang atin na nga listahan dalon naton sa Bureau of Fire for fire certification nga isa ka mga requirements for financial assistance. Upod kay Cirilo Rendoque, Julius Belacaol para sa GMA Regional TV Early Edition.